Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Ka music, dito walang makakasingit. Sabado nights, siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado nights, ito'y big day sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka na muntak palamati Region 9, mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 16 minutos. Karon nga adlaw, Sabado night, Petsa 21. Sabado naman kondisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila pagdulong sa pinaka-ulihi labas natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sa Kapolisan, Central Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang aton sila nga Patrol 3 naman na Patrol Magalambiyong naman sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat kabantayan, aton naman liwat himolsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Temporaryo nga mga pungko sa trono ni Action Jan Diaz. Isa kapapang Aksyon Alvin Graba. Back to back sa atong nga piloto, may nasa isa kapapang. Ang atong nga piloto sa Patrol 3, Nabara Patrol Boylog nato na porsa ni Aksyon Nanikiraw.
News Center sa Action Radio Bacolod pang Sabado night. Builog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar nga nagabantay sa mga update sa national kag international. Ato sa mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa Technical Side si Broadcast Engineer Henry Spulgar. Backup diri sa ato nga IT Expert Action JM Viking. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad. Ang inyo sinigang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labilin isa ka oras. 14 minutos nga pagpangalagad inyo. Palatuntunan. Maninay maninoy preparar, yada ihado preparar para ganar. O lapis ballpen, go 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 na sa kalendaryo. Pat ini naman ang numero 34 dias na lang ang nabilin kag magabot na ang adlaw sang Paskwa. 41 dias pa ang nabilin. Goodbye 2020, welcome 2021. Ayun nyo diri ka Christmas countdown. Diri sa inyo para tuntunan, tag sa kagabi, Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagabi nila sa kay Engineer Nonoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julie Hamandres ang All Sector Industrial Sales. Dira sa basyo sa Kabangkalan ka paurok-urok Reslaw. Amo man ang mapisan kagawarding LTO Chief sa Bacolod. My good friend si Mr. Rio Bentampos. Si Mr. Rogelio Toto Catalbas Jr. Mrs. siya, kabataan niya, amon migo sa Puno Lunok. Nagapaurok-urok na. Sa kay Mr. Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Sa kay Mr. Mrs. Roger Montalvo and family. Sa kay Mr. Mrs. Maninoy Jerry Honteveros and family. Nagapaurok-urok gid. Maninay Sencha Mov sa kay Maymay kagaroy bibidor dira sa Rosario Heights subdivision sa Barangay Takuling. Sa kay Tutol Chong sa kay Paul Restaurant Klida sa kay Bambam sa kay Bimbim sa kay Ching. Mayor dira nga pagpaurok-urok. Sa kay Pegasus, as always, nagamonitor sa aton si Pegasus. Kay Madam Tina Mabugat, kag sa kay Police Colonel Calixto Mabugat and family. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Harap pa si Mama Betelao sa Binalbagan, kapaurok-urok na permida. Sila ni Manang Bekelao, ni Kumari Jan Silao, kumparing Nelbert Adlana, Toto John Berg Jud, Philip Jud, Alkim Jud, kumparing Jekyll Jud, sa kay Ihado Aljan, sa kay Nene Lao, mga pampos dira sa may share sa Binalbagan, always kinada, no? Mga empleyado, security guard, kedan, kag sa accounting department, na nasa Bisco Binalbagan, ara na sila nagahilira ka nagapaurok-urok naman. Binagid ni Miss Nora Di Mabildo kag ni Mr. Levy Frias. Kaya paurok-urok na sila. Ang unang kabahin sa ato sila nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa
Aksyon Radyo. Ang inyong mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. ang inyong mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:55 na. 5 minutos para bilhin antes kita mag-ungot sa alas 10. Dugay-dugay, curfew na. Ayaw magkalipat mga kaksyon. I-check na natin sa nga Patrol 3 na ba na Patrol. Sakay si Aksyon Papang Alvin Graba upod kay Aksyon na Nikiraw. Iwat nato ni baloon ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sabado night. Napagpangalagad, espesyal. Napagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon Alvin Graba sa observation report sa Patrol 3. Pang, may gabi, Pang! Good evening, Pang! Nagdukondisyon ka, Pang! Oh, yeah! Kapanyapon ka na, Pang! Nakakauna, Rascaldo. Di ka nagkaoras kaldo, Pang? Sa igad, nag-order lang aksyon na Eric. No? Ba, timayo ka na kay mainit-initan ang tiyan mo da. Yes, Kaya daw, pampakondisyon. timing na nga mainit-initan ang tiyan mo, kaya daw pangilat kag daw maulan, no?
Gani man, sili ko gani, bisan kami ni Papang Nani. Oo. Ginapaamon pagpakyot. Kapakyot kami aksyon na Eric, kay kada dugay-dugay lang pangilat. Gani, pero may gaulan na pang. Di man ka ulan, bisan ang pag... Gali kay ang galaom sa babaw lang. Ito kadamol gito. Oo, kay ang galom sa babaw langit, perti ka damol. Oo, gani. O ang kilat niya sa somewhere sa Northern Negros. Northern Negros pang kagdo diri sa baybay pang no? O pagkatuman sa baybay. Oo. Dili ko gani, baw daw delikado ni. Oo. Kay kung dugay-dugay ka pakyot, paubusan ka isang oras, kay sige-sige lang ang pagpangilat. Mayo lang gani kung... Manan ako mag-i-grab sa di ka lang magrikta igo. Sa bagay daw layo. Muna nga mag-i-grab gani medyo kuan ka gamay, likday ka gamay ka basibla. Oo, kagina gani, bisan si Captain Leo Stupa. Oo. Niya, kagina pa kuman ka pakyot, hindi tigil maguntat ning kuani. Ang kuani, ang I-grab? pagpagilat. Oo. O ang pag-i-grab, sining niya, nakatatubala sa sulod kag dito ta istorya. Oo. Okay, kasako sa iya. Ano may kape sa tuaw? Yes, aksyon na, May Eric. kapihan na si Captain Stupa sulod sa Musinay da. May kapihan sa sulod sang iya opisina. Ah. And at the same time, aksyon na, Eric, Oo. sako man siya kay makod man niya, congratulations to ka operations kitang gaginimo niya sa bunga gabi mo. Gani kagaway labos siya natin kung do pigaw kape na sa GNG namit kape O, to. di siyempre, mas namit kaya. Wala sang pinaka the best ka kapit si Oh. Angie. Ate kwarto boss pang libre. Oo, kato ba? Gasirado. Ay, kapigo to. Lunes na lang pa nga. Tigsa ta katari kina ganyan nalipat na bala kubla ka sa ngalak istorya kamigo kubla kina oh. Okay, kaginaman, nagsako man kita kagina aksyon na, Eric. Okay. Pagkatapos ta lakat kagina somewhere sa Tangop, Oo. di nag-report man kita kay aksyon na Brian, no? Gani bati man ko. O gani man kag magluwas sa sini kung diin may call ang kapulisan. Oo. Dito man kita aksyon na Eric. Ano tong duha ka operasyon na ni Captain Stopato kina drugs to? Isa drugs, isa illegal Gambling? kapanahor. About ti may makay si Captain Stopa ni mabakas ni kapisa ni nga hipi. Bilib gani ko sa siling ko sir, hitting two birds one at a time ba? Gani man sila ni Major Sidel kag ni Major Saruna bla bagong Hepe Station 6 bla. Oo, kay kapisan sa ila, no? Oo. Oo, makuno bisan gani si Major Sidel. Oo. Sa ako man sa subong gabi man. Lambiyo ka Oo, gabi ka pangita galambiyong dalak po man. sa Korpyo. Oo, kagina gani aksyon na Eric, nakitang kumanto ang tropa nila. Oo. Naglambiyong, una nagsulod sa Bacolod City Public Plaza. Katirin-tirin na sila. Oo, tiyogin sila. Upod ang mga, ang mga force multiplier. Oo. Subong gabi, una gintipon niyang yung mga force multiplier. Oo, And at gani. the same time, Ang force multiplier sa station man na very active no? man, very active gidya. Daw mo mo sa aktibo man to sa amon nga mga barangay tanod sa Panukoy bla. Oo, siyempre, especially kay Toto William. Oo na. I believe si Toto William subong galid, no? Duty bla sa mong Toto William Prias mo. O gani man, Timbi bla sa mong ang duty. Bilib ko na sa iya, wala na siya patawad mo. Oo. Siling ko gani sa iya, sir, ano nang sitwasyon? Oo. Siling niya, kaladakpan, gusto mo balaan mo kung pila? Aba. Kaya sila mismo, wala patawad, bisan taga Pahanukoy ka man. Oo. Sigurado, basta nagwa ka 10 oras sa gabi, at sigurado, tulog iya sa may para sa gym. Di ka lagaw ang mga pulis natin niya kung gabi galang biyong yung mga station 1. Ang station 1 gito labalabag ilang parada kung gabi. Oo, Oo, may mga motorcycle pa natin nando halos. Oo, may motorcycle sila Oo. upod sa mga sa patrol. Oo. Ang patrol mayo lang kung isa at least duha sundanay pa. Mapon mo to yung kalabahan ng kaladakpan ko sa kontraksyon na eri sa Station 1 kung aga. Oo. Ang kaladakpan da, taga Barangay 16, Oo. Mayara Barangay 14. O, te alas 10 na, korupyo na gani, oh. Subong sigurado lambiyong na naman yung mga kapulisan. Ano? Oo, gani, Taga, no? kay
facility, mga buyas kag buto dapat temprano pa gintipo na, no? Oo. Kay mabudlay din tama kay kung pagkaaga aral sila sa may hagdan balas ang Bacolod o kung sa police station number 1. Oo. Aral na sila sa Pasaka. To, by the way, napiyaran mo aksyon na, Eric. Ang Laragway sa police station number 1, masyado nakatahom, no? Tahom na sang ilang police station kay dugit pa renovate na ni Major Sidel, no? Ani man, ang pagsaka palang daan, mabatsagan mo na. Masyado nagtinlo ang atubang sa police station number 1. Oo. At the same time, magluwas nga matinlo ang tubang mismo kagan Laragway sa police station number 1. Ang ila sini nga hagdan pa, katahom, no? Naka-tiles pa siya na, Eric. Ba, nag-improve naging gali, ah. Oo, saka ka sa second floor nila, tiles na kag ang mga opisina, katahom kag ginakayuman sa karon aksyon na, Eric, ang prisuhan at least, I believe ka padakuon ina aksyon na, Eric, no? Okay. Sa pila na sang mga kapulisan sa idalo man naman ni Police Major Jobil Sidel. Ang station number 2 to na ang ilatong isolation room, isolation facility. Oo. Hindi antes siya dalon sa sulod sa prisuhan o kung sa custodial facility ang isa ka nadakpan. Oo. Ginabutang anay na danay sa kilid wala aksyon na Eric silbing isolation room sa mga nagkaladakpan. Asos kay bunyagan gidya kay kahapon way putunod sini nga hapon may unod gid. Nagkaladakpan ang iyasang sa illegal nga panahor subong nga gabi. Oo. Magitong nagkaladakpan dugangan pagid sang isang nadakpan man sabay basta operation sa idalom naman sang grupo ni Police Captain Leo Estopacio na Eric. Gani man. Oh, and at the same time ati ang kagina naman pagpadulong naton sa area naman sa police station number 4 temprano pa man ang grupo ni Major Charles Heber nga nagalambiyong kag naghatag sa nga instruction nga concentration man dito man sa atubang sang New Government Center. Okay. Ang iban kag ina-aksyon na Erika temprano pa man to naga-exercise ang iban sa gabi kag ti mga kabalo man silang alas 10 ang curfew. At temprano pa man to aksyon na Eric nga nagpalauli man ang iban matapos nga naglagaw ang mga kapulisan sa idalom naman sa mga police station number 4. At least ang mga taga-station pro tirin-tirin madas ni Major Charles Iberda. Oo, especially si Heber Kagina, sila ko gani Kagina, tiyan ang may balita da. Sila niya, balikan mo ba sa agad, amo naman ang kaladakpan eh. Hindi mo sila sopton dali anay. Oo, kaya pagkadto mo di, may balita ka na kung pala kabilog takpan mo di. Oo, kay kalabanan gidya, kay halos ma-update naman. Kabalo ka aksyon na Eric, nagligat to gani. Daw, bilib ko to sa stage sa grupo ni Captain Yado mo bala, Batadlan. No, Station 8. Sa station number 8, nagligat to adlaw, nagkaladakpan to, makon mo na yung 25 ka bilog. Oo. Ang kalabanan nga nagkaladakpan, iyasang barangay Singgang Airport. Labudamog na sa Lawayon. Amuda sa Lawayon, may araw man nadakpan sa area naman sang barangay Tango. Mayo lang aksyon Eric, hindi man sa pagdayaw, kahit paano sa pahano ko, pipilagid lamang magkaladapan, may isa, may duha. Kay wala po sa pulis ng garubin, amo niya nga mga tanod, garubin na tayo kong gabi. Gani man, bilib gani ko. Amo nang ginabiliban ko gani aksyon na Eric, ang mga tanod, aktibo lang at mas maayo aksyon na Eric. Dalanon karon sa syudad sa Bacolod, nag-aamat-amat ng makabigtang mataw kay aksyon Eric. Ikumpara mo, kagina sa hapon, although pipila ang mga kauturan naton nga basta Sabado gani, jutay lang ang nagabiyahe. At isubong nga gabi, pipila na gid lamang. May pipila ka mga taxi nga nag-parking sa Atuba, kag sa kilid man sa Regional Hospital. Subong gabi kag nagakulat man sang ila sini nga pasahero, although kabalo man sila nga hindi naman na pwede siguro ni mag-parking kag mag-pick up sang pasahero sa piyak sini nga curfew na. Curfew na? Oo, curfew na. Gani? Ti butsing ganon,
puli na lang gid, no? Hindi na magpasaway para hindi mapriso kag hindi mamultahan. I-check nga biyang lakso. Dabi kita bilin nagsanay ito kuno motor kag private, oh. Sige, subong aksyon na Eric, no? Going Lakson? na ang patrol. Oh, lakson Area nga sa Lakson. Subaya yun ang lakson. Kita may nagsanay kuno to private kag motor, oh. Yes, aksyon na Eric, no? Kasi may mga, kuwan mo lang, may mga operation police tao. Baw ka basi pa lamang aksyon Eric or basi operation o kung nalagsanay sa mga pasaway sa piyak Why na kuno, why na? Uy na. Why na kuno? Sige, aksyon na Eric. Magpuli na sila, nangapi. Bigo mga pipa to sila dito sa GNG. Sarado na. Puli na sila gani, oh. Si SM kag si William, puli na. Ay, galing ka, oo. Kaya daw hindi magwanta ko ng ordiranay sa GNG. Oo, humakon mo na iya. Kapi pa lang daan aksyon Eric, makasiling kaya nga gusto ko balikan pa. Baka hambal ka pa ya, pwede isa pa. Magkanto ka sa Lunes, duha ka tasa, akong charge. Oh, yes. Thank you, Gid. Muna ginahambal ya nga grasya, Gid, ya. Kapin pa, Gid, ya. Amo na, bisan bay ka para sa ako na subong ya, bisan mag-smile ko. Hindi na ko kabatsag ya sakit sang unto. Ako kabatsag ko subungan niyo. Oo. Nang pawanta na kahapon, lain galising ko the first time ko nakapag-abot yung hasta sa ilog galising. Mabatsagan ang pagpabinhod pero umpawan man dayon Ragyapon ang pagpangilat so sa aton sining makakulturan. Ti mata-mata lang anay pull out ang sasaksakan bala ang ila sining mga kay TV yung kalabanan na mo. Maigo pala kilat ang ilang appliances at problema na yan, papakayo pa. Kapalaksyon na, Eric, no? Muni ang sitwasyon karon sa dalanon sa syudad sa Bacolod masyado nakatawhay sa piyak sini nga ang mga kapulisan masakuman sa paglibot subong gabi. Bantayan, ha? Atong sini nga headline, 25 anyos nga lalaki na dakpan bangon man sa kaso nga pagpangawat. Samtang 5 ka mga persona na aktuhan nagahampang sang illegal nga panahon. Samtang isa man ka lalaki 51 anyos nga laon na dakpan sa bypass operation sinilamang nga gabi. Ang bugos ka detalye bantayan sa pagbalik sang Aksyon Night Patrol. Rekta sa Patrol with Aksyon Nani Kirao. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Live report sa Patrol 3 Nevada Patrol. Ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na lang si Aksyon Alvin Graba sa natipor niya siling mga aksyon balita, police report sa balik niya siling pagpangalagad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:09 na. Ang observation report na Aksyon Alvin Graba, ang inyo man ginadulong sa DTX 500 capsule. Una sa aksyon, Aksyon Radio. Salba na sa report na aksyon Roger Gotib gikan sa Central Negros or sa Northern Negros. Nagabidira sa kay Heaven ha.
Si Manong Ramon kag Manang Lilia Taton, Maninay Clarita kag Maninoy Rimo Tampipi. Toto Clark Tampipi dira sa Garden View sa Division Barangay Tagob nagapa-urok-urok gid. Heaven, may gabi ha. Sabi ako lang happy birthday celebration to Lorin Villas ang Purok Riverside, Barangay Tabunan, Bago City. And also happy fiesta sa Purok Riverside. Sabi kay Manang Nilida kag Manong Email Lopez. Sa Purok Matahom, Barangay Mansilingan, ara si Arnel Disamparado ka pa urok-urok ito. Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion. Kami ako lang pamilya Tahom dira sa Barangay Alangilan, Mama Ami, Papa Tutong, Manong Bongbong, Bibi kag Nang Lovely, Lexin kag RR, tanan nga Ram Guardians UGBI. Ginatamyaw kamo ni Toto Ricky Tahom. Para naman ang pamilya ni Sir Jigs. Napaurok-urok na ang bilog ng pamilya ni Sir Jigs. Sabaw nag-greet nga daan si Mama Betty sang advance happy birthday. Kay advance happy birthday para buwas kadlo kay Toto JR Eric Magbanwa Jr. Birthday buwas Toto JR. Kay Toto JR happy birthday. Alin kay Inday Norica, alin kay Mama, alin kay Papa. Lunes pag birthday ni Toto JR, no? Advance happy birthday kay Toto JR. November 23, no? Toto JR. Ang nakita ko diyan kuan galyo, November 22. Lunes ang birthday ni Toto JR. November 23. Advance happy birthday. Pagka 25, Inday naman, Norica. Ay, kasundan na lang sila. Double celebration eh. Mga taga UPC sila i-post dapat monitor gid sa ato, no? November 14 gali graduation man ni Kwan. November 24 graduation man ni Eric Kwan Jr. Dubli nga selebrasyon eh. Kasi pag November 24 graduation niya sa K-12. Ay, puwerte. Kadasig lang sa mga tinuig kag binulan. Lunes, birthday to GR. Pagka 24, graduation niya sa 12. Sa K-12. K-12. Ay, puwerte. Puwerte nga mga celebration. Ang close ka SM Mall 9 PM, pagwa ang sang mga trabador 9:30 wala na jeep. Ako pa na lang sila motor para makapauli. Nila pag mention name ko. Ay gali ka. Bigla no to no. Dapat ang mga empleyado nila ibuy ala temprano pa para nga temprano pa nga makapuli kasi pag alas 10 siya 9:30 wala sa nagabiyahe mayo. Wala nang problema da, no? Sige. Sige, check na lang report na gikan sa Northern Negros. Una untang report gikan sa kay Action Roger Gutib. Standby sa report ni Action Percival Villamora. Una untang report ni Action Roger Gutib sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, may
Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Oy, dali ka, may pasa. Oo, okay na pangakon nga. Okay na? Hello? Hello? Action Roger. Oh, Go ahead. okay na. Okay na gani. Sabi ko galing ko, tawag ka pa sa... Linya? Oo, sabi ko galing ko, ara ka tawag ka na, ara ka sa loob kawayanan. Hello? Hello? Nabatian ga iko kay. Mahuya ko na. Ga iko ka na gani. Wala, no, gingara ka na sa linya. Yun siya. Oh. Sige, asinera ka. Sa ito mga kasyon lang. Kamusta daw ang kuhan? Kamusta daw ang tiyempo sa Cadiz? Kito doon sa Northern Negros. Doon sa ako pangilat daw. At nga gabi nag-ulan pero natapos awan na naman na Bastard? ulong pawa naman. Oo. Hmm. So kayo na nag-ulan. Kaya ulan mabaskog pero why did mas lusik. Okay. Kaya okay lang kasi may mga burubog naman ang generic. Oo. Ako. Okay. Oo na, no nga daw Ara naman, kadula-dula naman siya. dula naman, kaya may bubla kung burbisyo, signal blaw. Gani. Basi kung nasa imo dala ka positioning. Oo, gani. Pero sige lang. Okay man ang signal na ang linya. Ara na, okay na. Okay na lang. Oo. Okay na siya. Ara tsada kag arangkada na. Oo, gani man. Ginatamya talaga si Ma'am Mercy Flores sila sa Hong Kong sa Matisubong. Bauti, thank you, Gid. Oo, si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Mm-hmm. Nagkakuha lang nila kay siyempre matamat tapos nagkadi siya na to sa Hong Kong basta tamyaon. Oo. Dala na tala sa ara sa listahan nila sa laban-laban kuha kini mamumpon kita Ha? mamumpon kita Sa ano? at may isang mga kopi siyempre na Ha? siyempre ko na siyempre na Ayo di purma. Paskwa. Pasko Okay. mga balita na sa sinerektator magkaka mga follow-up in release ng driver nga hauler sa blang amo ang nakadala sa sining nurse kag maestro Ahay. kakapulokon ako siya po natabong insidente sa may barangay Kaduwaan National Highway. Mm-hmm. Oo, sorry, walang tawag gini. Nator masali na may silang driver. Balik kasi pati ini mo ang dua ka motor driver yan so driver sa gidan kita ka dari district ko ngayon nga ako tingnan Di ka dula-dula signal mo, aw? okay lagi na kay Adjust bisang imo dala ka position, be. gani daw dalulang siya ang isa ko dito na siniri mo ni ang maestro sa isa ka public school sa Baisag Barangay Magsaysay Sunod sa Cadiz Oo. sa Vicente Patricio Elementary School ining maestro si John Yurin 28 Sigidan sa Barangay Magkiruhan Sunod sa Cadiz sa Sunerek. So, ang driver kayo na, ginrelease ni siya kasi nga bisan basta man lang amo sinete gina-observe man ang prescribed hour lang sa detention. Ang 18 oras kaya na alas 12 prescribed hour of detention. Sa siningan driver tagang
Ang itagiya sa tracking nga si Mr. Jeffrey Maratas, initially may ara naman nga pag-inistoryahan na ito sa pamilya. Kaya man ang ramay gali isang nurse nagasilimat sa taga-barangay, Tanukoy, Manigil Isla. Ang nurse? Ang nurse Lanay. Sino ngalan niya? Na si John Paul Ladrillo. Taga-barangay Tanukoy, Manigil Isla, no? Kuning sa gipamangkot ang diya sininga amay. Kaya na-interview ito kaila, nagbayad siya na taga-barangay Tanukoy. Nagsulong sa iya na ang mga sinerek natin sunod sa sininga amay. Kintaw na siya sa iya malisakay na blos nga munang natabo sa iya sininga bata. That is why nga ni siya ang nagkantuban sa hospital. Pero sa mga inimata niya nga si John Paul Ladrillo ang ginbawian sa kabuhi. Sa aton nga interview sa amay, may kadaran sa sinerek ka. Pero ba rin ikaw amay? Magiging ng isang napatay. Ning nurse? Oo. Registered nurse? Registered nurse na. So, kaluoy mo, no? Sa mo pagkabalo, sir, ano ginang nila to tani tuyo nga biyahe? Sayahin na nga tuyo. Ada ko sa balay, sa baba ko. Sige, gitiksan ako na maninong tawagan din ng emergency. Amo na sa nagtawag ako, no? Sa to, tawagan na kay Pakantigit. Nagtawag ko na yun. Kaya to, si Manong yan na nasidente. Nga gamit sa Bacol. Pero daw nadala ko mo sa hospital. O nadala pa sa hospital sa Agustino Hospital sa Manapla. Crossing Manapla. Kaya i-transfer ko sa Bacol. Oo, yung transfer tayo sa Bacol. Kung tulingon nga ito pagkatabo, dala sa Manapla, dugay pa man tag nabawian siya. Oo, dugay pa subungari ganing niya nga mga pipa. Nakatawa ko doon mga 720 sa napatay. Kasi ang gabi. Uy, nasa kakantos mo. Nakakato sa alas sa Bacolod sa pag-birthday sa ngiyang inablot. What I mean, pag katabo sa way na sa kabiyahe Bacolod yan. Wala. Ang indarga sa katilan ito. Wala na. Dira na lang gidya sa hospital. Wala na. Sa hospital rin siya nga mismo napahaman. Taga-dili kami ko, sir. Sa paano po ikaw niya? Paano po niyo? Taga Bacolod. Bacolod. Sige yung report doon taga-kaduwaan, hindi man. Paano po ikaw po? So, ang iya sila nga kaso ron, nakaistorya naman ka mo sa tagiya sa Salsal. Wala pa. Wala pa may kita isang tagiya ng driver ang So, ninyo makig-istorya na lagi ka mo siguro para sa mga arrangement, may plano ko, para ka mo kaso ko na, no? Kumakitol na lang sa kapit. Situlo na lang din. Hindi man Japon, hindi tama na hungod nga mamuno na tabo. Kaya bakit naman ang sunerekta nga pamilya, hindi nga tabo, kasi natin kung mayara nga reksyon mo lang sa tagias ng tracking. Kasi daw dara naman sila, mag-arrange sila. Actually, kaya nag-advisor mo sila pulis. Daw ginagalan mo sila sa kapulisan sa traffic section. Kang daw, yung tayo lang nga idea nga kung makakosar man sila, ilang man ang dirito. Pero, kung sa mag-akosar sila, instead na ang driver o tagiya sa traffic mabulig sa ila, hindi na makabulig kasi dito na mabulig sa driver nga para makapiansa, kadilabol man ang kaso. Kahit anil mo lang ang veil, sinikag magkagwa man lang iya sininga driver, pero ang kaso kung saan pa kagdako pa nga mga kagasuhanan. Okay. So, ako na sunod sila, wala man kami sirsan kung ano man nga gano'n kayo din man mabuhi ang bata ko. Ang amo na malang sila kasi mabuligan na malang sa question tracking. Okay, ang question tracking kayo na si Mr. Jeffrey Maratas na ayo man to sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga kung pwede lang si Dulong na lang anay ang kargab lang at tubo sa mga siguro mga 30 sa 35 toneladas sa Central. Pagkatapos ibalik ang truck dire sa police station. Agod na ipanayon nga impound din truck na wala pa mapangariglo ang mga responsibilidad na binilaman.
na kinalan bulig abi sila sa pamilya sa mga nagkataliwan. Tiging grant man ni Kernel ang ayo sa tagiya ka tracking? Yes, again, grant man ni Colonel, kagin pa da pop dan niya lang sang traffic personnel para nga makabalik lang ang tracking kasi para man sa pamilya sa mga nabiktima. Pero kay na, so ay natumay nga daw, pero buwas pa no. Okay, actually, ang nagiya sa tracking, maayo gini nga tao kaya kilala sa gini kay kumpare ko ni na nagiya man sang Kapli Beach Resort sa may Siyudad Tingis Calante. Atod? Oo, that's why nga nagtawag mo sa ganisaton kay una yung ayo tani sa traffic section pero ang traffic section naman hindi man makadesisyon kay sunod sa kay Police Corporal Dindo Ibag na traffic investigator na ara hindi sa ila ang desisyon sila kung makahatag clearance sila kundi ara sa hitik. So nagtawag man sa aton si Paringgit Primarata sila pangayo man sang bulig na maka-access sa kay Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Tag aton man nga palambot kay Lieutenant Colonel Robert Mansuito sila niya pwede man na makonsideran kaya tagtubo wala man aya sang labot kitban sa incident ang truck kinanglan ma-hold lang gin. Gani man. So gin konsiderar man ni Lieutenant Colonel Robert Mansuito na mapatulong lang ang tubo para hindi malaya kag mapuslan pa kag makabulig pa. Yes. Sa income abis ang tagiya sa tracking nga makabulig man to sa mga pamilya sa mga dapat situlon aksyonerik ka. So at least daw na tigayon man kay nag-callback na ni Saton ang tagiya nga si Pari Jeffrey nga nagbasalamat man siya. Like ko ang aton man ito kung okay man kay Colonel Mansuito tinabinabinag man ni Colonel nga ang tracking nga mo man. Okay, balikan ta sa Roger Gutib. Agin na-report na si Roger Gutib. Amo ni aksidente nga nagresulta sa kamatayon sa duha ka persona, isa diri nurse, ang maestro ni no, ang nurse kli taga Panokoy magli no. Ay dito kundi sa Panokoy ka puli ng nurse ano nga purok no. Balikan ta sa Roger Gutib, Jer. Yes, mga aksyoneric no kasi way man ito wala gito ko doon sa pamangkot ko din nga purok. Actually, ini sila gali ni Tibo gitman sang sundat sa barangay Kaduaan. Daso nakasaylo na sa Panokoy. Daso nang iyang bata na itungod kay Nurse Central Medical Center. Kayong una ka-report sa barangay Son 1 pero nag-board lang galing sa barangay Son 1. Kag ini si John Paul Ladrillo nga 30 anyos nga nurse. Kag ini man ang maestro nga si John Yorech Di Masupil, 28 anyos nga maestro. May isa pala nila kasi mana galing nga kilalahay. Ang kahapon galing isang hapon dungan sila nga nakakuha sa 13-month pay sa land bank. And then pagkatapos ang kanto sila sa isa direct snack house nga motor nag-shopping mas pero ang tuyo nila to na makasto sila sa Dalayapan Eco Park agor nga magpangati ko no. Kaya mo ito ilan isuri mo lukan sa Dalayapan Eco Park sa bukid daw na bukid sa mataas sa generic na lugar. Ang giniwatan bala to sa provincial jamboree bala sang mga Boy Scout at Girl Scout Okay. So, rin sa babaw pero namin alam na kasi Mintado. So, ato kagit sa babaw doon may araman na swimming pool pero logisira nila swimming pool nila. So, namin bala kayo kaya ang hangin, preska, tapos nature, makita mo kasi daw bukid kung sa mountainous na siya mo. So, amo na patuyo tani nila dito. Galing kayo kasunod ni sila sa tracking nga howler nga ginaman niyo ni Mario Bendibel. Aris na actually sa outer lane. Okay. Nga po ng taon na ton, based sa advisory nga ining sa LTO, nga ining mga single motorcycle, mga tricycle, dapat narigin sila sa outer lane, sining 4 lane nga karsada. Hindi naman ang traffic ara na sa inner lane. Nakakadto sila tanan sa southern portion kaya ang traffic makadto Central Victoria sa Padulong Santubo, sila naman niya makadto sila sa Dalayapan. So same direction sila north to south direction. O balik kasi isang nagatupukan ni sila, nag-overtake ni sila, dire sila yan nandiya
balik sa outer lane, Oo. kay ma-overtake. So, happen nga ang dalan sa unan, utod. Ah. Way mo matapos ang DPWH bala. Oo. Kag wala man sa signboard nga dead end gali. Ay, Diyos. Doy dalan nga naanap si Eric, ang karsada, subong nga pag-ubra sa naton sila nga DPWH, mga isa karola ng kadamolon, 12 inches. Mm. Ang kadamol yan sina 12 inches. So, kung ila to nga diretsohon, manisgasya sila ginhimo ni John Paul Andrido nga na siya mo nagamaniho sang sining mayo nga single motorcycle, ginpilit niya nga malusot kagin cutting ang tracking. Mhm. So, pag-cutting sa tracking, natumba ilang motor. Actually, ang ilang motor, gaway din niya damage. Dahil pagkatumba niya, nabili niya sa outer lane nga dalan. Pero sila yan, tumba na tabog sila sa tubangan sa tracking. Ang driver sa tracking, hindi niya makaprino katungod nga masubrat rider to nila. Das mga years nga karga. Oo. So, dito sila sa idalong sa tracking nga kunang na driver pa, rinagamak lang kunos dalom. Sus. So, pagkatapos sila nga ginaprinuhan niya gin-plaster sigan, pinalapuasan niya na ang duha, naglampuas na siya sinasilakyan, ngati nagkala, balik-balik ka nagkala dunot-dunot na mga bahin sa lawas. Actually, ini si John Paul, mo lang nga, gidala pa na siya sa Dr. Ramon Gustilo Hospital sa May Manapla. Oo. Kung gambal pa ni siya, pero galing ka, yan doon ka matiis nila tagid. Sus. So, kung mabuhi, man siya, posible nga mautod ang iya sining atil. Duwagid. And then, duwagid na, kaga sa uligig, karga na sa ambulance sa nga idulong man sa posible reverse side direction sa Bacolod, pero gin-check up liwat ang iya sining heartbeat, kaya na sa gambal. Mhm. So, dito ka na discover nga wala na sa heartbeat. Kagamot to, Aha. liwat ka, gin-check up siya, kagin-declare siya nga napatay alas 7:20 tak na sa gabi. Mhm. Alas 4:10 sa hapon na tabo ang amo nga aksidente, aksyonerek. Grabe, no? So, amo na, no? Bago pa lang to sila nakilala, daw establish po malaga na isa inatawag na prinsip ang duwa. Mhm. So, amo rin ang nagkalatabo. So, duwa lang to kung sa mga presumption pa, na kung tani ko no ang driver nga si Mario Bendibel, kaya aral siya kay iya sa lakyan taas, kita iya nga utod ang dalan, Mhm. kag may nag-overtake sa iya, kung tani ko nakita iya sa iya tani nga side mirror, pwede siya maka-apply sa inay-inay nga brake para makalusot ang duha, para tagaan niya man sa natawag na ligwa. Mhm. Pero kay sunod sa iya nga wala iya makalupangdan, iya na lang sa uli na ibaluan nga may nagapanerbato na sa tuo nga porsyon, pero alang-alang na sa iya kasi ginag-break man siya o galing kasi kabugat sa iya dala na ang tulod sa iya salakyan. Sus. Although nga medyo subidahon jutay ang area, pero di man siya sila nga naklaro nila sa Nerek, no? Ang lugar. Grabe. So, amo man to. Nag-isa ka presumption, kung tani man ang nagasakay man, nagamaniyo man sa single motorcycle, na nakita niya nga dead end man to, kag daw lang alang tani, nag-break na lang ka ng pundo, kag wala to lang tayo makalampuwas ang sa hauler, kag nagsunod naman liwat sa hauler, aksyoner, kung tani, way matabo ang aksidente. Tuod, no? O galing kita mo na aksyoner, kinabalang daw gadali ka, daw kay balo ka, budlayon man to kay pagliko iya, nakita sa mga bystander sa unan nga nag-isi-isi kag natumba mo. Ito mo sila mo na wadaan balanse, Oo. nag-drive nga mo ning nurse, kagamot na yun nga natumba kag sila yan natabog, nabangil kin sila Sus. sa mga guma, sinisang hindi siya 10-wheeler, kundi 14-wheeler ni. 14-wheeler. 14-wheeler siya, kaya ang iya sinay nga guma sa kaha, Oo. 12, anom stiyak. Aha. Ang sa pangunati, mo na may duhati, bali 12, anom stiyak, kagang sa pangunang duhati, 14-wheelers. Mhm. Ang amo nga tracking. So, initially, may ara naman pag inistorya na aksionerek, kag hopefully, ma-settled. Mula na galing ito, hindi na mabalikin ang kabuhi. Na nagsabat din sa
pila, 3 kadlaw, 4 kadlaw itong natabo man sa Siyudad sa Bago, tapos barangay Bao, itong Tuod na. ang living partner, man ito, naka-single motorcycle, man duwa man ito napatay, di ba? Alin sa to sa San Carlos? Alin to sila San Carlos? Oo, kaya dumati ko doon naglubong man to kuno sa ila parinti man mo. Di kulit to sila sa Carlota. O ganit, sila man this time sila naman ang ilubong o. Ate mo gina to na Grabe, matubukan no? nga bahid no to. Hindi mapaktal ng imo swerte, Aksyon Roger, no? Di may lang ganitong magpamilya man to sa kay tricycle na buguan nila kay critical man to ang bata to nga nag-drive card. Ang Iloy sa to no, hospital man pero nga may daw outpatient na to. Gani. Anyway, mula no, daw sa Batman, that's why nga ko nato lang taon din grabe ang pag-agabi subong niya, ang tuig sa 2020, Daw daw ka terrible. terrible gid kag daw ka halandumon gid. Daw kalandumon gid kasi pandemic, COVID, damo nagkalamatay. Imagine nyo na sa Bacolod, mga sobra 150 na lang napatay sa Bacolod. Sa COVID na iya. Tapos ang natabo ng mga bagyo, kag mga aksidente nga nagkatabo, Aksyon Erek. So far, mo na, no? Wala gid man sa mga dalagko nga mga nagkatabo. Oo. Siyempre sa kadis subong nag-nubo na sinerek ang active cases at itong amon 139, 50 na lang subong. Kag subongan law, mayara kami nga fully recovered nga duwa, may isa nga positive lang. Okay. Daw at least bawi kami kag daw gamat-amat na kunhod pero damo na subong ang mga nagalain buot sa amon locality sa LGU kay stranded ila nga mga pamilya nga mga kalisdon hindi biyahe tungod sa moratorium until November 30. So para mo na ako na mo, kung mo hindi ka biyahe ang mga taga Cadiz pagkadto di sa mo na? Negative, at least na ang localist stranded bala ka mga ROF, bala Cebu, Cagilo, Manila. Hindi na ikapuli sa Cadiz, kita mo na. Hindi na ikapuli, kaya isa sa 30 pa. Uy. Sigurado na Paniguro. sa 30. Paniguro mo na yan ni Mayor na mo. Ate, natural ka, isa pa, tunerek baktor man niya ang LGO, kag si Mayor, kung hindi lang puno, ang isolation center. Kaya sa halos kanamo na sa mga naka-strict home quarantine. Pero daw kabudlay, muna nga gusto ni Mayor nga, hindi na lang strict home quarantine, kaya mga naka-strict home quarantine, ang istorya na lang ang strict home quarantine. Hindi na sila masyado actually ma-monitor pero kung dito sila sa isolation center imutang, monitor din sila dito kasi may gwardiya, may gano sila kasi kanladlaw. So muna nga gusto ni Mayor nga imutang din sila sa isolation center. So ang mga LSI kag mga ROF kag maswerte sila para nga safe kid kayo, budlay na kayo nga magsaka naman bala. Gadi man, kasi ara nang gamatamat tubo, tapos masaka naman. Yes, so muna sa gyapon gina-discourage diri sa amon ang mga mass gathering, ang pagkakumpanyar nga damo gid, ang isa ko kumpare nagtawag sa akon kay mangayo siya bulig kay para makahulam cancer sa isa ka barangay kay pwede sa kuno Paulamon, di ko na ako kuno magayo, sigurado kin nga Paulamon, lingko nga anya kaliwa, lubong sang iya kuno nga pakaisa, kaya nakaulam na sa salakyan kaya mo ni, nakaulam sa salakyan mo ni, bakulam sa salakyan mo ni, kung kulang niya sila mo, paprigid sa gawa, siguro hindi ka magpadamo. Kaya importante na malubong na ng pakaisa mo. Balik ka tayo sa Aksyon Roger Gutip, tapos na gani kay ginabawal ka ng damo magkumpanyar ti ang migo ni Roger ti nagulam sa lakyan nalakaulam mo sa lakyan ti gusto mo naman ng Aksyon Roger nga hindi pagdamo ng Aksyon Roger? Temo to nga ko hindi kaya gina-discourage nga mga birthday nga magpangibitan kapag di na magkasuhan kapag sinaaral nga ma-celebrate wala na Japon nga
pinamilya na lang. Gani, no? Lubog man na Japon nga pinamilya na lang. Oh. Tiyan mo na, ato na si Eric, abot ko naglain mo sa pare ko, pero hindi mo ito pre mabuligan. Ko, hapos magbuli, pero hindi magina pre kinanglaan mo tayo. Ganamo ka naman sa lakyan nga nakuha. Hindi na pagpadamuhi. Kaya na, ang siling ko, kita tanan, dapat, labi na sila student sa Cadiz, dapat magsunod din sa health protocol para nga hindi na lang magsata pa aksyon Eric. So para mo liwat na ito na tamyaw na si Capadel Diaz, nabing ito sa iya ito nga post mula sa ako ito. Oo, beach yan. Galing kayo subong daw, hindi pag sa katagsagat wala naman ito sitwasyon subong. At least daw subong daw singkubay ka lang mas nami siya. Tap, may gapi na kay Mr. Jota Diaz kaga dason simana. Daw lapit na ginumotek siya na lang kadlaw ni Disyembre na tap. Ang Disyembre na tap Okay Kuwaran dia. Kaya. Tumatik na na. Toto Jul kini ibasag to na kaya pamatik mo sa ito na. Kaya si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong kaya pamatigin. Ma'am, ikaw na kabalo, Ma'am. Pwede magka-sente mo na sa akon nga bank account na po. Doon may ara dyan ba? Gatiyo ba? Sabi ako na mag-ilisi, Mr. Jose Diaz, di sa may kaduhaan kaya nagpamati malak si Erika. Sara, pagpangalagan daw. Kaya mo Toto Joel sa ributon sa Power Dream, sa Siliconal Domigolando Macruya, ay magtiyok na daw mag-ukod lap na. Power Dream. Si Piskal? Si Piskal? Si Piskal Benjamin. May ito. Sa Victoria City, kag si Ma'am Lini and may doon nga parol ng provision officer action na rin. Kami gano'n rin maggubat nga para ay nagapangimul sa kag medyo nagapangalot-talot sa may kapti. Kaya may report! May piti ka pa punta ba? Condolences kita pamilyar Ladrillo kay listeners mo biniglas ni Eric kag suporta kita mo kuno. Sino? Ang may balasang nakuhansang napatay. Kada gabi pumatay kami sa inyo ni Edson Eric. Interview ko lang kamay. Kamay ito kayo na. Gapamatay sa itong to? Kada gabi na ko yung tanan niya sa radio pumatayan niya. Ay, tuod ka? Hindi mo sa kapurok man? Hindi ko ito ka pa man. Kundi sa napurok ka. Saan bangka sa bata sa mga nga dyan? Sa mga dinalalas makulod goro na bakulo yung dalay. Pero kinakati ara na balay mo. Okay. Sa barangay Manok ko. So report, dire sa may syudad sa Kadisona sa balita o nasa aksyon ni sa aksyon Roger Gutit nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Roger Gutib live report gikan sa masyudad sang Cadiz. Muna nga kita nga mga nagadala sa lakyam na permi. Muna sulit-sulit permi halong gid kita. Hindi lagi mapatasig lagan, hindi lang magdali gid. Wala lang mihimerin siya, wala hinahinay lang. Importante nga makalambot ka sa destinasyon mo nga safe and sound. Ang report na aksyon na Roger Gutib ginadulong sa inyo sa Karawan sa Life Extension Clinic.
Ang balita man ng aksyon, Roger Gutib, ginaduro ang masisikaluman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga bidalag sa kay Morina kag Norman na Alvarado dala sa barangay Panokoy, sa kay RJ Javierda may gabigid, sa kay Toto Romulo Batang napaurok-urok kita. Ali sa report na si Roger Gutib, si Aksyon Percival Villamor may balosman nga report sa iya sila nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Direct, tagsubong man sa aton nga mga suki nga tagbalamati sa Aksyon Night Patrol. Padayon kita nga nagalibot sa aton area of responsibility, La Carlota, La Castellana. So nakarikta kita dire sa banwa sa nga Moises Padilla, Aksyon na Erek. Kag natigayon naton interview si Police Captain Randy Babor regarding sini sa nga ilang peace and order, no? Sa nga Moises Padilla. So gina-interview naton pinaagi sa Aksyon Radio ang Chief of Police ang Moises Padilla sang ilang peace and order. Mabatian naton ang tingog ni Police Captain Randy Babor, Chief of Police sang Moises Padilla. Sa peace and order situation ng Moises Padilla, so nagpasalamat din kita nga sa sugod sang alusisa na kapulan, wala sang mga major incidents na nagkalatabo diri sa aton nga banwa. Inatungod man sa pagkastong sa aton nga mga kapulisan nga mamintinarang peace and order, sa support nga ginapakita sa aton nga mga pumuluyo nga nag-operar sa aton, especially sa subong nga sitwasyon sang pandemic. So far wala kita sa mga crime incident except sang mga aton nga mga police operations na ginconduct nga may nagpalatakpan kita nga nagpayular sang gambling, illegal gambling law, at particular sa kulang sa mga card games, no? And then may harap kita nagpalagakpan nga wanted persons, may nakuha kita sang naglikat nga simana nga nabilong sa top 9 sa atong watch list, at may araman nga mga other wanted persons. So hindi ka na yun padayon din ang pagkasambisyo sa pumuluyo sa Magallanes. Ang message ko sa pumuluyo sa Magallanes? Ang akon nga ginapakaitit sa aton ng mga pumuluyo na padayon mo lang naton ang pagsuporta sa aton mga kapulisan, at mag-cooperar, no, sa mga gina-implementar ng mga regulasyon, ang particular sa aton ng national government in relation sa public, at subong man ang mga ordinances na ginapatuman sa aton LGU sa Moises Padilla. So ginapangayugit ang ilang ang inyo tanan nga pag-uli kay pag-cooperar. Salamat din. So mga tayong tingog ni Police Captain Randy Babor sa Chief of Police ang
Moises Padilla. So mataway kag malinong ang area sa Moises Padilla, wala sang crime incident sa sulod sang isa ka bulan aksyon, Eric. So mo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa aton area of responsibility mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Tria kag Honorable Kagawad Jufred Sapanta kag Honorable Don Gisrel Indultorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-action Percival Villamor nag-report sa Bacolod, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit aksyon na Percival Villamor live report gikan sa may Central Negros. May nagpedira sa kay Kagawad Diyos ko Rosel Vas na barangay Son 5 Morsia. Alin kay JP Ahina ang panamyaw. Kami ako dara si Nanay Herminia Rodero kag Benjita Home nagapaurok-urok kita. Si Nanay Herminia Rodero kag Toto Benjita Home. Kay Norman kag Murina Alvarado dira sa barangay Panokoy, again happy listening. Para dira nga paurok-urok. Magabalik kita, pabalik nato, balik ka report na Action Alvin Graba pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang hindi Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kaulog na ngay Sa anong kahintangan Responsable at ang balita Kantayin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balik diri sa tumawlakan mga bidira kay Toto Marlon Simonio Corteza, sakay Elmer Bailon Baron, tag sakay paring kita sakay dira sa Tokyo, Japan. Nagapa urok-urok gid kamati sa Action Night Patrol program. Balikata si Action Alvin Grabas sa iya sering balik report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Alvin sa balik report, Chris Kamak. Arestado ning 51 anyos nga lalaki na matapos nga nadakpan sa bypass operation. Alas 8:45 kontak na sinila mga gabi sa Purok Bulinaw, Barangay 2 Siyudad sa Bacolod. Ang subject kag ang suspect diri gingkilala kay Benjamin Agrabante, nagapuyo sa Purok Ilak Barangay 1 sa siyudad sa Bacolod. Nausunod diri kay Police Captain Leo Estupa, ining suspect ang ginakabig nga street level individual. Nakagawa ni siya sa prisuhan, tinaligdan lamang bulan matapos nga nag-plea guilty kag nag-plea bargain, pero nagliwat nag-engage sa illegal nga droga. Nakuha sa suspect ining 6 ka plastic sachet ang ginasuspitsohan shabu. Samtang sa police station number 8 naman aksyon na Eriko, alas 9 antak na sinila mga gabi. Nagpatigayon man sa bypass operation ang grupo ni Police Captain Ray Batadlan sa Barangay Singkang Airport. Resulta sa pagkadakop kay Cedric Villacampo na kuha sa suspect ining 1.5 grams nga balor sang suspected shabu o kun nga ining 1.5 grams nga shabu kag ining may balor nga 10,000 pesos. Balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Action Alvin sa imo sa report. There you have it, ang kabugusan nga pagpangalagan sa Action Night Patrol program, Sabado edisyon. Magabalik kita sa Lunes, same time, same station. Aton sa lima patrol unit reporters in action nga nagpalagad ko babisi kay Action Roger Guti, Versibal Bilemore, Action Alvin Graba, Action Rani Kirang atong piloto sa Patrol 3 na Bara Patrol, New Center Action Dale Salazar,
Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok sila sa Bacwa, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ang Korban Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasaling. Adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!